Ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon, upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo, number 1. Ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kagang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo!
Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na. Batok sa Paradyo Bombo. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary.
diary. Bahin sa nagligad, nagkadto kami sa kondo nga gintaguan ni William sang painting. Apang sa pangitao namon ini, wala na ini sa gintaguan niya. Gani amo na lang ang paghilibion ko. Sa pagpadayon ko pagili. Diin ang painting, William! Diin na! Diin! May nagkuha ko no. Siling sang gwardya. Kahapon, nag-inspeksyon ko no diri ang engineer's office. Kangin buksan ang tanang nga unit diri. Sino ko no? Kag anong mga ngalan nila? Wala man sa kuno makatanda. Apang may ginpakita sila nga papilis kag mga permit halin sa tagiya. Piki ang mga permit nga to. Sigurado ako sina. Ang painting lang ang kinahanglan nila. Pila sila? Anong nila mga itsura? Babae. Kag pulpariyo ang ila edad. Mga 30 ho ang ila edad. Taga City Hall kuno sila. Apang sa ano nila nahibalaan nga ari diri ang painting? Patod nga nasundan kanila, William. Eli, may iban pa ba lang nakahibalo sa plano naton ngayon eh? Si Nelly, apang hindi niya mabuhat ina. Matuod nga nagapamatok siya sa akong gusto nga matabo. Suno sa investigador, sniper ang nagtiro kay Max. Amuin akon nga wala sa nakakita sang tiruhon siya. Nagapanago ang sniper sa isa ka building, suno sa trajectory. Paano niya ako masundan? Kung naghalin pa siya sa mataas nga building? Kag paano niya nahibalan nga malahalon ang dala ko? Bangod may kaupod siya. Gusto. Tungod siling sang gwardya, duwa sila. Isa ka lalaki kag babae. Sila kunong inspektor kahapon eh. Isa sa ilang nagsunod sa imo, William. Nagpreparar man anay sila sang piki nga dokumento. Gani kahapon lang nila nakuha ang permit. Pero paano gani nila nahibalan nga importanteng painting? Bangod ginasunod ako ni Max. Ina lang ang rason kung nga hinali lang siya nga nagsulpot dito. Siguro, ginbag niya ang auto ko. Siling ni Aisa nga maid namon, may nabatsyagan siya nga nagapanilag sa amon balay. Kag suno sa iya, basi kuno kapre. Kag subong, nakahibalo na ako sinha. Ang nakita ni Aisa, mahimo nga si Max o kun ang stalker nga among nagsunod sa akon. Ay, William, ambot, hindi ako makasiguro. Kag dason ang nagasunod sa imo, ginsundan man. Kag amo atong killer. Mahimo. Apang kinahanglan nga makahibalo ako kung sino. Kung sino ang gusto nga magpatay kay Max. Sino ay han? Ang babae nga nagagamit sang piki nga Hermes. Ano? Piki nga ano? Piki nga Hermes scarf. Makina ang nagtahi sang pangilid. Hindi natahi sang kamot. Kag nakahangop na ako subong, William. Kung nga masami kong makita ang kabayo kag ang kalesa. Amoy ng logo sang Hermes. Kag ang kulor sang logo, color orange. Hindi dugo ni Max ang nakita ko nga nagwasag sang tiroon siya. Ang nakita ko, amo ang Hermes scarf nga nagtabon sa iya na wong. Orange ang scarf? Oo. Amoy ng kulor nga nakita ko. Nasugid mo ng Blaina nga amoy nang nagpatay sa bana mo? Amoy nang nabatsyagan ko. Sang dito pa ako sa farm. Kag nabatian kong babae nga ato kag si Max nga nagabaisay. William, ang buhato naton karon. Amo nga pangitaon ang babae nga nagagamit sang scarf nga ato. Nakahibalo ka bala kung ano kadamo nagagamit sa piki? Ano abi kung ang babae nga ato, diri man naghalin sa ilang nga charge? Bay, mahimo nga ara sa ilang painting, William?
Imbestigahan nato ng kulto? Kinahanglan nga makabalik sa ako ng painting nga to. Kagamo ka man. Kinahanglan nga makabalik ka na sa normal. Makabalik sa normal ang kabuhi mo. Hindi magpati sa aton ang mga pulis. Karon nga nadula na gid ato. Ikaw gihapon ang suspect, William. Bullshit! Kuhaon nato ng auto. Mabalik kita sa imong hometown. Sige na lang gani. Nakabunggo ka sa manubo nga pasamano? Abi, bibi. Pasi ko na pilas ang ulo mo. William, gintiklad mo ako? Nasilingan kang hindi ka magsagad palapit sa akon. Sorry. Nakahangop ako nga dako hindi nga problema sa imo. Oo na, tama na. Basta hindi ka lang sagad palapit sa akon, ha? Nabalakal ako sa imo eh. Apang, hindi man ako maluyag sang bastos. Nagpasugot ka sang aton plano. Gani magpakalalaki ka. Kag atubangon ang konsekwensya. Magpahuway ka na diri sa balay, ha? Si mama karon ba maabot alin sa eskwelahan? Sa diin ka makadto? Matigang. Kag samtang ginatigang ang bugas, mabakal na ako sa sudan. Tapos panyaga, makadto kita sa kulto. Sige. Bantayan kong tinigang. Hindi na. Rice cooker ang ginatigangan namon diri. Magpahuway ka na lang dira. Hindi ka man bala. Sulod na. Hindi na ako mahulat sa gwa. Ikaw na lang magsulod. Hindi ako membro eh. Sige na. Sige. Masulod na ako. Nakaputi sila tanan. Ara, nagbalikid sila sa akon. Kag magkutikay. Nagpahigad sila. Agod nga makakadto ako sa una. Bangod nga ato ditong earn nga nasudlan sang abo ni Max. Nakita ko man si Trining ang iloy ni Max. Ay, salamat, Gid. Kay nag-abot ka na, Glory. Malipay si Max nga nakatambong ka sa iya lubong. Wala na si Max. Wala na nga ako na anak. Wala na ang palangga kong anak. Wala na siya, Glory. Ellie ang ngalan ko. Hindi Glory. Nang Trining. Luyag ko ikaw nga mahambal. Oo. Magsunod ka sa akon. Tinuuna ini. Agod nga maghambalanay kita. Ginopdan ako ni William nga magkadto sa simbahan. Kag ginsugilanon ko si Trining. Sa pagpadayon ko pagit. Bana mo si Max. Kag daw sa iloy mo naman ako ili. Inbalido ang amon kasal, Trining. Wala mo pa ina mapamatud-an sa huskado. Tubtob hindi pa maanol ang inyo kasal. Iloy mo pa ako.
ugangan mo pa ako. Kag may obligasyon ka pa sa akon. Ano ang buot mo, silingon? Tigulang na ako, Ili. Wala na ako sang bana. Kag karon, wala naman ang akon anak. Isahano na lang ako. Hindi ako magpati. May-ari ka pa. Ining simbahan. Isa ka milyon. Ano? Isa ka milyon ka pesos. Mahipos na ako. Kag hindi na ako magsinabad pa sa imo. Wala sang iban nga makahibalo. Nga kasal ka mo sang akon anak. Gina-blackmail mo ako? Wala ko sang labot kung ipanugid mo sa tanan nga nakasal kami ni Max. Wala na siya. Hindi ko na siya problema. Gusto ko lang nga tumanon mo ang imo katungdanan bilang asawa sang anak ko. Grabe ka. Bilib ako sa imo Training. May ECG ako. May CT scan. May MRI. Pareho ang resulta. Naapektuhan ang utok ko. Gani kung piliton mo ang gusto mo, panglalason ko kamo sa hukmanan. Pati na ang charts nga ini. Wala ka sang kaso nga ipasaka sa akon. Gani sabta lang pamangkot ko sa imo bilang iloy ni Max. Hindi bala. Interesado ka kung sino ang nagtiro sa iya? Natingala ako nga wala ka mag-atubang sa media kag magpangayo sang hustisya sa iya kamatayon. Ang pastor nyo lang naghatag sang statement nga ang linyada, amo-amo lang. Diyos na lang ang bahala sa nagpatay. Sa Diyos siya manabat. Ako iya training, maluyag ako nga makahibalo kung sinong nagpatay sa iya. Ato na siya sa tupad sang Diyos. May nahibalaan ka ba lang nga kaaway ni Max? Wala sang kaaway ang akon anak. Nagabutig ka, training. Nakahibalo ka kung sinong babae nga kahambal ni Max. Ang babae nga nagagamit subong sang scarf na Hermes nga pike. May rason kung nga hindi ka magsugid. Kag ang rason nga ina, amo inang gusto ko nga paimbestigahan. Bisan nga anak mo nang napatay, ginpili mo pa nga magpakalinong diri. Kag natingala ako, kung nga ang nagakinahanglan ka sang kwarta, kag gina-blackmail mo ako. Ano namang kwarta? Hindi ba lang ari na sa simbahan ang tanan nga kinahanglan ninyo? Ang tanan, ginahatag sa inyo sang Diyos. God always provides siling ninyo, hindi bala? Maghalin ka na. Wala na kita sang dapat mahambalan pa. Mahalin ako. Apang mabayad ako sa bisan ano nga impormasyon nga mahatag mo sa akon. Ari aring number ko. Kadtuoy lang ako kung may mahatag ka na nga impormasyon sa akon. Sige, dira ka na. Primero, gin-blackmail niya ako. Dason, hindi siya magsabat sa akon ginapamangkot sa iya. William, may ginatago siya. Mabatsyagan ko, ina. Eli, si Max, anak siya ni Training sa iya pagkadalaga. Ano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bumbum.
Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sa radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka istasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga istasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, kaya nakalansang lang sa isa ka istasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sa iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom,
ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga